Sa paglaslas sang Baguio Jet sa sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, madamo sa mga balay ang nagkalaguba. Pila ka mga residente napilasan man. Yaring balita nga aton gintutukan. Matapos ang halos bilog nga gabi nga paglaslas si Baguio Jet sa sur nga bahin sa Negros Occidental, pagbutlak sang adlaw kaina, klaro nga makita ang halit nga ginbilin sini sa probinsya. Sa boundary sang Hinigaran kag Binalbagan, madamo nga mga residente ang naguban sang balay. Si Nanay Sally, una ginsikyar ang kahimtangan sang ila Santo Niño, wala sa payan niyang iya pamilya, wala na sang may mapulian pa. Gatindog ni sa gyapon dire. Bisan was agnyo, gatindog sa gyapon sa kaan ko. Ang mga pamalay sa idalom sang Taytay, wala man makaluwas. Ang 76 anyos sa si Lola Vilma, mirakulo kuno nga nakaluwas sa bagyo. Mahigda na ko ara na dayon ang unos nga nagahala sige kon ba nagbangon na lang ko sir kag mga muyo kag gahilibion. Sa highway pa lang makita na ang ginbilin nga halit ni Odette sa sur. Madamo sa mga kahoy ang nagkalabungkal. May pila ka residente ang napilasan. Ang 16 anyos sa si Juvelin na tumbahan sa nakatangkas ng hollow blocks bangon sa kakusog sang hagin. Tigin pa sa iloy kami sa babaw pagka way lang ka pila ka oras na tumbahan ko sang hollow blocks. Oo, nakibot ka. Nakibot ko yun daw na trauma kung ano daw sakit din ako sa paa. Nagabuligay mga residente sa clearing operation bangod ginakulang man ang personnel sa LGU. May masobra 500 ka mga individual o kung 90 ka mga pamilya ang yara sa 7 ka evacuation site sa Hinigaran. Wala na nasunod ang pagpainpain sa mga nabakunahan sa wala kag sa baylo per family na lang ang pag-segregate sa evacuees. Ginahulat pa ang pinalngalisa sa MSWDO kung pilagin ang numero sa mga naguba ang balay agon mahatagan sa assistance. Kulba, siyempre, gud lang ang muning bagyo. Lulbaan kay mga po ko gagmay pa. Sige lang mga muyo lang ta sa Ginoo. Sa Binalbagan, makita ng halit sang bagyo sa ining nga property. Bangon sa makusog nga hangin, nahulab ang atop kag nagkalahapay ang puno sang kahoy. Nag-umpisa naman ang clearing operation sa Banwa sang Pontevedra. Sa Banwa sang Valladolid, nagapabilin nga mataas ang balod sa kadagatan. Hugos sa gihapon nga ginadumilian ang pagpalawod sa mga sakayan. Sa Baguio City, narusdak ang atop sa entrada sang Maria Rosario Araneta Elementary School. Ang mga puno sang kahoy sa palibot sang Baguio Public Cemetery ang nagkalabong kalman. Nagtaas naman ang tubig baha sa syudad sang Kabangkalan subong nga hapon. Sa pila ka mga lugar, naglabot ang tubig sa tubtob tagahawak. Padayon naman ang pag-rescue sa mga apektado nga pamilya. Padayon pa ang pag-consolidate sa probinsya sa halit kaginbilin ni Baguio Odette. Upod, Kirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.